Manila. Standard Time alas 6:08. Ang ining oras ginadulong Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 21 tuig 2021. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defenso. Tag-Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Ika-49 katuig nga martial law declaration ginsugata sang rally sang healthcare workers. Siyam katuig nga bata nga ginbuno upod sang iya lolo napatay man. Sa balita national, pagsakas ang kaso sang COVID-19 ginaangot sa Delta variant kag wala sa isang bakuna suno sa eksperto. Senator Gordon bukas nga imbestigahan sa isyu sang COVID-19 false positive results sa Subic. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
sa aksyon! Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Lago pod si Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. sa rally sang pila ka mga healthcare workers kag pila ka mga grupo sa Bacolod kag Negros Occidental. Subong adlaw Martes kadungan man sa pagdumdum sa ika-49 katuig sang anibersaryo sang martial law. Gain pahayag sang konsehal nga mag-author ni sang resolution nga nagapangabay kay Mayor Bing Lunadia nga lantawon ang masubo nga kahimtangan sa mga healthcare kag medical workers. Gain pahayag ni Gamboa nga tuyo sang sining matutukan ang ining problema para malikawan ang posible breakdown sang healthcare services kasunod nga madamo na sa mga naga-resign nga mga frontliners bangod sa sobra sa trabaho. Ginehemplo man sang konsehal ang mga hospital nga hindi na makabaton sang COVID-19 patients bangod sa pagsaka sang COVID cases kagakulang sang healthcare personnel. Nagsuwestyon si Gamboa sa local government unit nga sa pag-hire sa mga local health professionals dapat pasudlo na maini sa contractual services kag ihatag ang insakto nga benepisyo sang sa job order o kon plantilla nga posisyon. A resolution respectfully requesting the city mayor Honorable Virgilio Lunadia to look into the plight nga tulokon ning kahintangan subong ang makiot masubo nga kahintangan subong sa aton nga mga local professional health workers. Nabatian si Councilor Wilson Gamboa Jr. Wala nagaupod ang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter sa rally nga ginpatigayon sa pila ka mga health workers kag pila man ka grupo sa Fountain of Justice subong adlaw. Paagi sa text message ginpahayag ni Dr. Ronel Sario, ang presidente sa PCP Negros Occidental Chapter, nga wala sila nagupod sa rally kag wala sila isang ihibalo sa mga aktibidad. Sa naibaluan na tuyo sang rally nga ipanawagan sa gobyerno nga ihatag ang mga ginpromisa sa ila kag benepisyo sa idalom sang layi lakip man ang pagpasaka sang suweldo. Sa iban nga balita lokal, nagtaliwan ng siyam katuig nga batang lalaki nga ginbuno upang nga 78 anyos nga lolo kay nasang kagahon sa may barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, ang biktima ang may pilas sa ulo tugas sang pagbuno. Nakomatos ang biktima kaginbawian sang kabuhi sining nga hapon. Madumduman ginbuno sa sulod sang ilabalay ang lolo sang menor de edad nga si Aurelio Rol pasado launa takna kinasang kagahon nga ginbawian sang kabuhi kag naulamid man ang siyam katuig nga bata nga lalaki. Siya planning nga investigation sang katapos ang kapulisan kag ang suko nga unso din alas 3 sa imedya kag ginasang kagaon may saka balay diri nga ginsulod mangita lang ta sang iban nga mga witnesses kabaita nga Nabatian ang portion sang tingog ni Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla. May person of interest na ang Police Station 7 sa kaso nga pagbuno kag nagresulta sa kamatayon sang maglolo sa Barangay Vista Alegre sa syudad sang Bacolod kay nasang kagahon. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, ginapadalman sang otoridad ang investigasyon sa mga krimen. Tinako ni Bonilla nga ginatutukan karon sang kapulisan ang pagsulbar sa mga kaso bangod nga nagmando na si Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Rolando Miranda pagi kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Manuel Placido nga sulbaron sa madasigang kaso. Nagpanugan si Bonilla sa himata sa mga biktima nga magkooperar sa ginahimo nga investigasyon sa otoridad. Samtang nag-positibo man sa COVID-19 si Talisay City Negros Occidental Mayor Neil Lizares. Yan ang ginanunsyo sa alkalde sa official Facebook page nga Neil E. Lizares sa subong adlaw Martes. Suno sa alkalde wala man siya sang may nabatsyagan nga simptomas apang ginapasiguro nga iya ginatingwaan nga makarecover sa gilayon. Kahapon una nga ginapahibalo sa publiko ang temporaryo nga pagsira sang City Planning and Development Office sa ground floor sang Talisay City Hall para sa office-wide disinfection, contact tracing, testing kag quarantine procedures base man sa pagsulundan sang DOH. Las 8 sang aga Setyembre 21 nga record sang City Health Office ang Talisay may 220 ka mga COVID-19 active cases kag 60 ang mga napatay. Sa kabugusan ini nga may 1,878 ka mga confirmed cases sa din 1,914 sa may ang domestic kag may 1,599 naman ang mga naka-recover. Nagligad nga Lunes si Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco ang nagpositibo man sa COVID-19 kag subong padayon nga naka-isolate sa pribado nga hospital sa Bacolod.
Nag-declare na sa pagpapili bilang alkalde sa syudad sa Victoria sa 2022 nga eleksyon si Javier Miguel Benitez, bata sa anay 3rd District Congressman nga si Albi Benitez. Ini ang ginanunsyo sa bata nga Benitez sa syudad sa Victoria kay nasang aga. Sa mensahe ng Benitez, ginapahayag nga isa siya sa mga pamatanon nga may bag-o nga ideolohiya kag nagapati nga wala sa edad kag kadugayon sa eksperyensya ang pagserbisyo. Dugang pa ni Benitez, ang tuntod nga pagserbisyo, ang ginapamensar, ginabatsyag kag ginapatuman para sa tawo. Ginpasalig pa sini nga masarangan niya ang anuman yung obligasyon ay ihatag sa iya. Kag iya man ginanunsyo, ang iya kandidato sa pagkabisi alkalde nga si Victoria City Councilor Abelardo Bantog III, kag nagligad nga sa Tiyembre 8, una na nga naganunsyo man sa pagpapili bilang alkalde sa Victoria si incumbent Vice Mayor Jerry Hover. Sa balita, sa Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:23 sa mga nagapangita dira sang vitamin C, mag-KBC. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig. TX 500 capsule sa may mga fatty liver mag-take na kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Ginpahayag sa eksperto nga pagsaka sang COVID-19 cases ang bangod sa Delta variant kag indi bangod sa vaccine brand. Sa Palace briefing subong nga daw ginpahayag ni Dr. Adsel Salvana, miyembro sang Technical Advisory Group sang DOH, nagapabilin nga mataas ang efficacy sang tanan nga bakuna batok sa severe COVID-19 kag malikawan nga mapatay bangod sa virus. Suno kay molecular biologist Dr. Nicanor Austriaco, base sa ilang pagtuon sa may syudad sa Davao, nagapakita nga tanan nga efficacy rate sa mga bakuna batok sa severe COVID-19 case ang yer sa 97%. Ginpahayag sini nga miyembro man sa Octa Research, ano man nga bakuna ang mas maayo sang sa wala bakuna. Base sa record sang gobyerno, manubo sa 1% sa mga fully vaccinated ang natapikan sang virus. Pa si Senator Richard Gordon sa naman nga investigasyon may kang tanan sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang ginaligar false positive COVID-19 test results nga ginpatigayon sang Philippine Red Cross sa Subic. Ang issue una ginbuksan ni Deputy Speaker kag Sagi Party List Representative Rodante Marcoleta matapos ipalayag nga may pila ka mga hospital personnel ang nagpositibo sa COVID-19 apang sang liwat gintest pagkaligad sang 3 ka adlaw negatibo na ang resulta. Nanindugan naman ang senador nga wala sang sala sa ila proseso. Bangod ang tanan nga testing, ginareport man sa Department of Health kag Research Institute for Tropical Medicine. Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time, nagabalik-balik lang imong ilan at nagasakit kag nagakatulang imong nga Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Action an, antes kita galing magtakop, kaya kita sang winner para sa aton sining PPP promo. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021.
Check and verified by DTI Representative Admin Officer Kenneth Villarosa kag PPP Promo Coordinator. Congratulations sa aton sining tagdaog subong nga Martes sa September 21, 2021. Edgar Delfin, 63 years old. Barangay Sumag, Bacolod City sa tricycle driver action act. So sa liwat, congratulations sa Edgar Delfin, 63 sa Barangay Sumag, Bacolod City sa tricycle driver. Lasay sa 37 Action Radio Philippine Standard Time. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Kasi ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos at cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kapasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Setyembre 21, 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensive. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!